Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Nabugtawan na lang namo ni Isabel nga wala na ang mga gamit niya. Siling ko ba si kung nagsaylo siya diri si imo? Ay wala man siya diri. Animal niya ay. Basi kung ginlayasan na niya ako? Ay, Cardo. Sino manabi nga asawa ang makaagwanta sa ginabuhat mo? Hindi bala mo inang gusto ninyo ni Isabel? Nga maghalin si Armida sa inyo balay? Hindi na siya siguro makatulon sang kasakit nga ginaantos niya sa luyo mo eh. Gani posible nga ginlayasan ka na niya. Kag nagpauli na ato sa ila. Madugay na nagbiya diri sa amon lugar si Armida. Kag wala na ako sang balita sa iya, sugod sang nagbiya siya diri. Oy, kabay nga malinong na siya sa kundiin man siya subong. Kinakonsensya ako sa nangin kabuhi niya sa luyo sang akon anak. Wala ko man lang siya mabuligan. Choy Abel, posible ayhan nga si Armida ang may kahimuan, Cindy? Siya ayhan ang naghiwit kay Cardo? Hindi ko kilala sang maayo ang ginasiling mo nga babae. Apang kung makaatubang ko siya, sa una ko lang nga pagtulok sa iya, mahibalaan ko na. Kun amo, basi kung pwede ka lang nga makaupod sa akon, Choy. Kadtuan naton siya sa ila probinsya. Panulok ko sa imo anak. Daw nagakatunaw na ang iya magapanit. Gani wala na sang rason nga balibaran ko ikaw. Sige, sugot ako. Maupod ako sa imo. Kadtuan naton ang ginasiling mo nga babaye. Madamo gid nga salamat, Choy Abel. Subong gid. Mga bay ako sa akon mga kasilingan nga tulutan awon anay si Cardo. Kay mabalik man kita dayon. Pasensya ka na, Choy Abel, ha? Medyo malayo ang ila lugar ni Armida. Wala sang kaso. Apang, inilang ang tandaan mo. Hindi mo pagkalimtan ang mga ginhambal ko sa imo. Tungod sa tiyon nga magpadaso-daso kita. Sigurado nga mapatay ang imo anak. Ano para iniman? Hinali lang nga naglain ang pamatsyag ko. Kainit! Nagabatsyag ako sa kainit sa bilog ko nga lawas.
Do pareho pala nga nagakapaso ako. Armida. Oh my. Nang Claudia? Oh my. Hindi. Nagpakita naman siya sa akon. Nagpakita naman ang kalag niya sa akon. Ginapaandaman ko na ikaw. Apang wala ka ginagpamati sa akon. Oh my. Anong buot mo silingon nang? Hindi bala? Nga nagsiling na ako sa imo. Nga ihaboy mo na ang kandila nga ito. Oh my. Apang wala ka nagpamati, Armida. Sa baylo, gintago mo ini, kagingamit. Oh, hindi ko ikaw mangpanang. Wala ka na bala makadumdum? Sadtong, ginatudluan pa kita ni Lola bahin sa itom nga mahika. Oh my. Sa daan nga balay? Oo. Siling niya ang kandila nga itom. Kung ginagamit mo batok sa tawo nga ginapakamahal mo, kasubong niya, ikaw mismo ang mapahamak. Tungod tub-tub, hindi manginhigot sa balatsyagon sang pagtimalo sang tao nga ara sa imo kasing-kasing. Kasubong ni Cardo sa pihak sang ginhimo niya sa imo. Nagapabilin siya gihapon sa imo kasing-kasing. Gani, kung anuman ang matabo sa iya subong, amo man sina ang matabo sa imo. Oh my. Nang? Kung amo, mapatay man bala ako? Oh my. Wala siya nagkasapat. Sa bailo, ginatulog niya ako sa may kasubo. Oh my. Hinali lang siya nga nadula. Oh my. Di na siya pala nagkatuman. Ang kandila. Kantuan ko ato. Madali na lang ini maupod ang kandila. Kag-ara. Ara ang laragway ni Cardo. Kuhaon ko ini. Ari na. Mapungko ako diri sa rocking chair. Ibutang kong laragway niya sa akong tukan. Cardo, kun amo, pareho gali kita nga mapahamak. Apang batunon ko. Batunon ko. Tugod mas maayo ina. Sang sa mabuhi ako nga may kasubo. Mas maayo nga mag-upod na lang kita sa kamatayon. Aragay! Ay, hindi! Kalain, kid! Kalain! Hindi! Nagainit nga akong mga panit! Pumatyag ko! Nagainit nga akong lawas! Hakson ko ang hugot ang laragway ni Cardo! Hakson ko inisang hugot! Ay, kainit. Ano ini? Ang akong panit? Ito parehos ang nagakaupod ka kandila. Kakang kandila. Ang kandila sa iya nga nahamtangan. Makita ko nga madali na lang ini matunaw. Kag nagkakaulugan bala ina nga malapit na lang
Malapit na lang ang kamatayon namo ni Cardo. Kainit to. Kainit kayo. Tabang! Tabang! Maluhay ka mo sa akon! Buligin ninyo ako! Doon sa mapatay ako sa kainit. Tabang! Tabang! Tagbalay! Tagbalay! Eh, Choy, wala sang nagasabat. Basi kun wala diri sang tawo. Apang bukas man galing pirtahan, Choy ho. Ano sa imo kung masulod na lang kita? Ati, sige, dali ka. Buksan ko sang dako ang puwerta. Ebo, Diyos ko! Armida! Armida! Ebo, Diyos ko! Nagadunglay na lang ang iya nga ulo, ho? Kag nawala na siya sang pangalibutan! Samtang ginahakos niya ang laragway ni Cardo! Ang kanila nga itong natudaw na sa ginabutangan sini. Ebo, Diyos ko! Armida! Patawara ako! Nakahibalo ako! Dapat wala ako nagpabaya lang sa ginabuhat ni Cardo sa imo. Patawara ako, Armida! Patawara ako! Choy Abel! Wala na siya nagaginhawa! Patay na siya. Diyos ko! Diyos ko! Kagayahan sa mga tiniun nga ini. Wala naman si Cardo. Choy Abel? Ang tinulo sang kandila nga ina ang patimaan. Nga wala na si Cardo. Dungan sang pagkaupo sang kandila. Daguntat man sa pagpitik ang kasing-kasing niya. Diyos ko! Wala na nga akong anak! Wala na siya! Dungan sila nga nagbiya diri sa kalibutan. Hindi ka sumuko. Apang naulihin kita. Wala na kita sang may mahimo pa. Wala na kita sang may mahimo. Ay, Cardo! Cardo! Ang iloy ni Cardo. Ginakos niya nga akong lawas. Kagtuman ginang iya pagpangalisuan. Mabalik ko lang ang panahon. Pabalik ko lang. Haksan ko man siya. Nay! Patawara ako, anak. Patawara ako, Armida. Wala kasang sana sa ako, Nay. Wala! Idali lang ka
naghuyop ang mabugdaw nga hangin. Kag mabatsyagan ko. Gano may naghako sa akon. Nagapahangob lang ida. Nga ginapatawad kaniya. Armida, anak. Ano karon ng plano mo? Pangayo ako sang bulig sa maasikaso sang bangkay niya, Choy. Sa sina, magkapauli man kita sa aton. Kayag ako naman anak ang ipahamtang ko. Asikasuhon ko man ang bangkay niya, Choy Abel. Asikasuhon ko man ang akon anak. Mare, kita na lang ang nabilin diri sa may patyo, ho? Naglakat ng mga nagkumpanyar. Dali na, Mare, magwa na kita diri sa patyo. Kay basi bala kung maabtan kita sang ulan. Kadamol nga daan sang galom, ho? Tubtob subong. Daw sa hindi ako makapati. Kawala na ang akon anak, Marisitang. Ay, kadasig lang sang mga hitabo. Ay, Mare, inga ahaw. Ano gid balang balati, ani Cardo? Bisan ako, nagalibog man ang akon ulo, Mare. Pila ka beses ko siya gagindala sa doktor. Apang wala man ko no siya sang balatian. Ay, Mare. Basi kung ginhiwitan si Cardo. Kaghuo gali, Mare. Nga wala ko makita ang asawa niya. Kag nagtambong sa iya lubong. Wala siya bala makahibalo sang natabo sa iya bana? Kuan, Mare. Wala naman abi si Armida. Patay naman siya. Oh, ano, Mare? Patay na siya? Anong ginkamatyan niya, Mare? Inaang wala ako mahibalan. Kay sugod sang nagbulagay sila nga duha ni Cardo. Wala na ako sang balita sa iya. Apang sinikaron lang ako nakahibalo. Gawala nagali siya. Uti, Mare. Si Sabilia, hindi ba lang nga siya ang rason kung nga ang naglaya si Armida? Sa diin na siya nagkanto? Wala na. Sugod sang magmasakit si Cardo. Naglain na ang pagtamod niya sa akon anak. Tubtob nga sang ulihi. Nangindulaan na lang siya. Ay, uti hamak mo? Ginguba lang niyang pag-upod sang mag-asawa? Ay, hala, Mare. Nagdaguob na ho? Ay, dali na, Mare, mapauli na kita. Kabaskog sang ulan. Tadagaog yun gid sa ako ng panahon. Uy, kalain sang natabo kay ni sa ako. Duha gid sila ang nadula sa akon sang dungan. Si Cardo. Nangin mahuyang siya. Nadala siya sa sulay. Kag si Armida, dalasang iya kalain sang buot. Kun nga ang nabuhat niya nga magtimalos kay Cardo. Sa pihak sang kamatayon sang akon anak. Wala ako sang nabatsyagan nga kaakig kay Armida. Tuhod na hampan ko ang balatsago niya. Kag subong,
wala na ako sang ginapangamuyo. Kundi gakabay pa. Nga makaangkon man sila sang kalinog sa pihak na kinabuhi. Padayon ng pagpangalisod ni nanay. Samtang nga nagaatubang sa amon laragway ni Cardo. Si Cardo. Nakita kong kalag niya nga nagapalapit man sa iya iroy. Nagkitaigid man kita sa katapusan nga tion, Cardo. Armida? Wala man kita naghangpanay sa kalibutan sang mga buhi. Kagayhan, sa kahimtangan naton subong, mahimo naton nga mapabalik ang katamis-ang aton pagtamdanay sadto. Armida, nakaibalo ako nga ginakaugtan mo ako. Kaginang gusto kong hatagan sang tion. Gusto ko magpangayo sang patawad sa mga salaga na buhat ko si Busadto. Gusto ko ikaw mahakos. Kaya mabatsagan ang imo pagpakamahal. Pinali lang nga nagkuyop ng mapaskog na hangin. Hindi! No! Ah! Ginapalit ako sa hangin! Armida, buligi ako! Buligi ako! Cardo! Oh, hindi! Inpalit siya sa mabaskog hangin! Inpalit siya palayo sa akon! Pabayin na siya, Armida. Nang Claudia? Pagadalo na si Cardo sa lugar nga nagakadapat sa iya. Kag kita, kinahanglan na naton nga magkatabok. May lain man kita nga destinasyon, Armida. Dali na. Mag-upod ka na sa akon. Didto kita mapadulong sa duog nga ginatigana para sa mga kasubong naton. Sa lain man nga dimensyon. Magabiyan, dili natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay sa katawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Verna, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Ba? May edad nga babae? Kabay kaupod siya nga hobby nga babae kag sexy? Nga bala nga wala mo ginasabat ang cellphone mo. Mami. Hi, Jomar! Good to see you again. Naglayas ka kuno sila ni mami mo? Mami?
Sang sano ka lang niya nagbalik, Sylvia? Last week lang. Nakita ay kami ni mami mo sa isa ka business function. Katahom na galit diri, no? Oh, Nakita niya si Verna. sino siya? Nga ari siya diri. Mami, ugaling ko lang ipatag sa imo. Manugbalik na ako sa syudad. Kamu, ano ba lang plano ninyo? Mas-stay ka mo diri? Kag nga mapabilin kami diri. Samtang mapauli ka naman gali. O sige na, magdungan ka na lang sa amon balik sa syudad. Dua ka simana na. Sugod sa nanggalindiri si Jomar. Kag hindi ko mahangpan ang ginabatsyag ko. Ginasubuan ako. Kag bisa ng pagkaon ko, do wala na ako sanggana. Si Bea kag Claro. Nakabalik naman halin sa ilang honeymoon. Makaisa pa lang kami nakasigilano ni Bea. Nahibalaan niya ang gabo nga natabo. Hindi man mahimo nga balik ko mini sa iya eh. Kay sigurado nga manugid sirong pilo sa iya. Kag ako, wala ko sanggana nga magsugilanon kay Bea bahin kay Jomar. Isa pa, wala man siya nagapangusisa. Kag siguro, feel niya nga dapat na siya ka magdistansya sa akon. May gap na kami nga duha. Gani, ako na lang mismo nagadistansya sa iya. Ay, dabatsyagan ko nga alang-alang na ako nga makig-abyan sa iya. Tungod boss ko na siya eh. Asawa na siya sang tag-iya sang resort ngayon. Gani, dapat lang nga ibutang kong kaugalingon ko sa dapat ko nga hamtangan. Kagay Vicky ko man mismo nahibalan ang bahin sa matuod nga pagkatawo ni Jomar. Kay bisan siya, nakibot man sang hinali nga pag-abot sang iloy ni Jomar kag sang amo nga babayi. Sigurado nga nobya niya to. Kag panulo ko sa ira pamayo kag panghambal. Manggaranon sila. Manggaranon si Jomar. Hindi na kinahanglan nga kumpirmahon ko pa kay Claro. Bisan pa nga gusto ko mahibalan kung nga nagpakuno-kuno siya nga isa ka lifeguard. Ay, ginpunggan ko na lang ang kaugalingon ko. Kay nga pa, wala naman ako sa interes sa iyo. Malayo ang antad namon sa kabuhi. Apang hindi mahimutig nga na-miss ko siya. Ginapangita akong kakulit niya. Labaw sa tanan. Ang iya halok kagakos. Nga hindi ko na matilawan. Ari naman. Hinali ko naman nga nadumduman ng itabo sa amo nga kwarto sa nakaligad. Una nga nagwa sa rest house ang duha ka babae. Malakat na ako, Verna. Maghalong ka. Kagatipan na sa mayong kaugalingon mo. Ano pa blang ihambal ko? Ay, kaugali. Magpakabuot ka. Wala ko nagsiling hindi ka mabuot. Buhin-buhini lang ang kataray mo. Hindi ako makahibalo sa isabat ko sa iya. Sige. Amo na ako.
Nabili na kong isahanon sa amo nga kwarto. Verna? Verna, day? Oh, Iking? Nga Day, may nabato nga tawag sa telepono si Vicky. Para si mo. Kinanglan mo kuno nga magpuli. Di ang manghod mo gindala sa ospital. Ano? Sino nang panawag? Si nanay mo, day. Kag siling ni Vicky. Gamito mo lang kunong van sa opisina. Kay wala man sang katuan. Gas tambay mo lang kuno dang driver. Para kuno nga makaabot ka dahon sa inyo. Pero, sa din ko na ako madiretso. Sa ospital o kuno sa balay? Kag din nga ospital gindala ang utod ko. Sa sobra siguro nga dali ni nanay mo. Wala niya may nabit kundi nga ospital gindala ang utod mo. Ate, sige. Mailis ako sa makadali. Apang, wala pa ako nakapaalam kay Claro. Si Vicky na lang kunong bala nga magpaibalo sa iya. Amo man sa kay Ma'am Bia. Ate, sige. Salamat, kid ha. Oo, daya. Kinahanglan naton ang magdesisyon, anak. Dapat kuno nga masaylo ang manghod mo sa ospital sa syudad. Kay kumplito dito ang kagamitan para sa iya operasyon. Buot silingon. Dako ang kantidad ng kinahanglan namon para sa operasyon sang akon utod nga biktima sang pagbuno. Naigo ginabis ang patalom ang iya nga baga. Gani kinahanglan maoperahan sa dayon. Ara naman ang ambulansya nga madala sa iya sa syudad. Nagahulat naman lang kung ano oras kita mahalin diri. Ay, sige nay. Dalo naton si JR sa syudad. Apang anak, ano ang gastuhon nato? Ako nang bahala. Mangita ako sang paagi. Mangita ako sang pwede kong mahulaman sang kwarta. Kay Bea, sa iya ako mapalapit. Tundon ko na lang ang bugal ko. Baluwas ko lang sa kamatayo ng utod ko. Kung nato na kami dito, amo lang pagtawag ko kay Claro kag Bea. Yes, amigo? Hulaton ka namon diri karon sa Panyapon, ha? Ari kami diri sa balay sa syudad. Nga, anong okasyon ngayon na, ha? Mahibalaan mo gid karon. Hindi ka gid malipat, ha? Mahulat kami diri sa imo. Hindi kami magsugod sa pagpanyapon kung wala ka pa makaabot. Amo gid bala ako sinaka-special? Siyempre. O, sige na. Basi ko masako ka pa diri sa opisina mo. See you later, Miga. Okay, bye. Dumalipayo ng amigo ko, Nga aayhan?
Damo gali ka mo sa bisita? Well, karon sugira ako. Lugit pa lang okasyon nga ini, ha? Nga hinali lang ka mo nga naghiwat sa party. Ikaw na lang ang magsugilanon sa iya, Claro. Well, magkaangko na kami sa baby Mig. Oh, wow! Congrats, Mig, ha? Bea? Thank you, Mig. Thank you, kid. Sir, ilipuno gali, oh. Sino ko namanang? Si Ber naman kuno siya, sir. Sige. Abing telepono nang. Ari, sir, oh. Hello, Verna? Sige. Sige, Vern. Makanto kami din sa ospital. Kami nagmahala. Wala ka na sa dapat kabalakan. Okay, bye. Anong siling sang amiga ko? Sino ko nung na ospital? Maruba ko ng kahimtangan sa utod niya sa ospital. Kani kinahanglan nila ang dugang nga kwarta. Kadtuan naton siya, love. Oh, love. Buligan natin siya. Klaro, Mig. Pwede ba lang nga itugyan mo na lang sa ako na pagbulig sa iyo? Jomar? Please. Ikaw bahala. Daw naigo ka na gid sa amiga ko, Jomar, Actually, plano ko gid man nga magkadto sa resort sini nga weekend eh. Oh? Para ano? Para buisito naman ang lifeguard namon? Wala ko simhimo. Daraga palanginit ang bilog kong alawas. Kung hindi ko mapainit ang ulo niya eh. Kagamig, may isa pagid ako ka pabor nga pangayoon sa inyo. Ano ina? Ano ina? Kung mahimo, hindi na lang ka mo magpanugid kung kay sino halin ang kwarta. Ina man lang gali. Wala sa problema, amiga. Sekreto nato din ang katatlo ni Bea. Kag ano naman nga gimmick, ina, Jomar? Nga hindi mo pag-isugid sa amo ng bahin dira. Abi, hindi na lang pag-question ang gusto nga matabo ni Jomar, love. At sige na, dali na. Marakat na kita. Hindi na lang ako magupod sa inyo. Ha? Kagnaan naman. Basta lang. Halos adlaw-adlaw. Wala gid nga kalipat sa pagkanto diri sa ospital si Bea kag Claro. Kag nalipay ako. Tugod kad ako sa nabulig nila sa akon. Kag sunod sa doktor nga nagatipan kay JR. Mahimo na siya nga makagwa diri sa marasol nga simana. Nahuya gid ako kay Bea. Tungod sa piyak sang tanan. Nagpabilin siya nga tampad ko nga abyan. Naghinulusol ako sa mga ginpanghimo ko sadto. Kag sining karon lang, nagbalik ang closeness na mga duha bilang mag-abyan. Kag nalipay gid ako. Tugod makaangko na sila sang anak. Kag suno kay Bea, kuwaon nila ako nga isa sa mga maninay sang baby nila. Kag nalipay gid ako. Apang hindi malikawan nga hindi ako magbatsyag sang kahuya. Tungod kada ko sang utang ko nga kabalastan sa ila nga mag-asawa. Tungod ko na di tungod sa ila, patay na ang utod ko.
Mga abyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Verna, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig
When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Gusto mo? Moro na si Marigold. Bailohan ko na sa isa katasa nga kape. Wala polos klase mahina. Cardo, kung gutom ka na, aral sa tubang mong pamahaw mo. Owen, kung gusto mo, sa kwarto mo na lang ka makaon. Aba, hindi. Malibot-libot anay ako sa idalom. Mahakloan ako sa mabugnaw nga hangin. Ate, sige ikaw ang mahibalo. Ihanda ko na lang daan ng pamahaw mo. Salamat, kid. Ato na siya. Nahinalian siya. So maghibalo nga bana ko si Cardo. Kalain sa pamatsyag niya. Ay, basi kung mahalin siya. Kag masaylo sa lain nga balay. Bana ni Marigold ang lalaki nga to? Bana niya? Buang pa? Doon hindi ako makapati. Doon hindi ako makapati sa ginsugid niya sa akon. Sa una ko siya makita, nadumduman ko nga matapos ako nga makapangita sa babae nga para sa akon. Apang doon sa gintakluban ako sang langit kag sang duta. Sang ginsugid di Marigold sa akon. Nga bana niyang Cardo nga to. Sa ano matabo ina? Sa ano matabo ina? Hindi ko mahimo nga mag-istar kaupod ang babae nga ginahigugma ko. Kag kaupod ang bana niya nga buang. Hindi ako makahimo sina. Nakita ko si Owen. Nagapungkol sa dako nga bato sa garden. Kanagadako siya. Nagkaibalo ako. Ngagin kakibot niya sa makaibalo siya. Nga bana ko si Cardo. Ay, paabuton ko na lang.
nga malisensya siya nga maghalin. Mas maayo man gani Hindi na ako mabudlayan pa. Nakaibalo ako nga mabudlayan ng kaugalingon ko. Kung makilala ko siya sa madugay. Ano pang pulos? Hindi man matuman tubtubsan o nga akong para sa amon nga duha. Wala ko sa matarong nga magpamensal sang amo sina. Wala. Wala. Owen, din ka nakalambot sa pagpamasyar? Nakalambot ako dito kanday Kristal. Kag nakilala kong banan niya nga doktor, si Dr. Gilbert. Maayo ko na mo. Masako siya kaayo Kagisahanon lang siya ka doktor nga nagapamulong diri. Ang iya tiyo nga si Dr. Dave, tigulang na Kag siya nagbulos, kay ma-retire na ini. Oo. Amoy na ko nga masako siya pirmi. Cardo? Uy, hindi ka paglibot-libot sa kay Owen. Gakaon siya Base ko matakan siya nga nagalibot-libot ka sa iya likod. Base kung hindi niya maubos ang niya pamahaw. Ako na lang maubos Amo na nga nagabantay ko sa likod niya. Cardo, wala kita sang tubig para nga ihugas. Magsagob ka na sa bubon? Okay para tubig. Makuha ko tubig sa bubon. Hulat lang da. Pero kinanglan may suhol 5 ka bukayo, Oo 5 ka bukayo. Basta magsagob ka lang sa tubig. Oo sige na, lakat na. 5 ka bukayo. 5 ka bukayo school ko. Marigold, wala mo ba naging patanaw sa nagbulong si Cardo? Nga wala. Apang lang sila ang doktor. Hindi na siya mag-ayo pa. Malala ang nabato niya kastigo Kag sa ulo siya natamaan. Carmen? Nga anong natabo? Uy, nagapamahaw kagali Owen? Oo, anong natabo, ha? Nga Carmen, anong natabo? Marigold, nahulog sa bubon si Cardo. Ano? Ha? Nahulog siya sa bubon? Oo. Wala abis sa timba mo. Ambot kung sino ang nagkuha Ang ginbuhat ni Cardo, naglumpat siya sa bubon. Agod nga magkuha sang tubig. Diyos ko. Ay, nga ginbuhat niya to. Kadalong gadaan sa bubon. Nagkapakapa sa bubon. Kag nagsinggit sang tabang. Maayon lang gani kay nakaagi si Kapitan Aurelio. Gintuntunan niya sang kahoy si Cardo. Agod nga makasakay na sa ibabaw. Among gali. Luwas na siya? Ay oo, luwas na siya. Wow, salamat. Salamat kay Kapitan Aurelio. Marigold! Marigold! Uy, ara na siya Tunto ka kaya babae ka. Ngayon pakuha mo ko tubig kay wala ka rin sa timba. Ay nga naglumpat kay imo sa bubon. Ari pag isa ka gagayaw. Saan ko kakuha ka tubig kay wala ka rin sa timba. Amo na nga naglumpat na lang ko. Ay ambot Pangita ito yung balon mo. Cardo, dali sa sulod. Hatagan ko ikaw sang bayo mo nga mala. Dari dito. Oo. Ano bang dumdum mo sa akon, buang? Kaya wala ko kakuha tubig? Sano ka makakuha kay wala sang timba? Kundi mangita ka sang timba? May naisipan ako nga pagi nga makakuha tubig. Nga bisan wala ka na timba. Ano? Emnon ko ang tubig.
ugomon ko dason. Buga ko mag-abot ko. Ay, ambot! Pangita to yung balon mo. Cardo, dali na. Mag-ilis ka na dito. Dali na. Oo. Carmen, umang! Ay, abo, Diyos ko. Ako pagali ang umang. Buang! Kung tani, kapitan, ginpabayaan mo na lang siya nga malumos. Carmen, hindi sala ni Cardo nga naglain ng iya ulo. Maakusar pa kita sina nga wala kita makabulig sa nagakinahanglan sang bulig. Ay, kapitan, madamo kanyang malipay kung nalumos siya. Amugin man sina ang mga lalaki. Ila sala, sila pa maakig. Ikaw gali si Kapitan Aurelio. Kamusta ka na, Kapitan? Ay maayo man. Ako ang nakabaton sang sulat halin sa imo tiya. Apang gintugyan ko ikaw kay Carmen. Pero ugaling may kadtuan man si Carmen, ganigin patigayon kaniya diri kay Marigold. Kakabay pa nga mauyunan mo ang pagdayon mo diri, samtang nagabakasyon ka. Naluyagan ko yun na dire, Kapitan. Kung gusto mo, maglagaw-lagaw ka man dire. Kung gusto mo magupod ka sa akon balay, man didto iya, malapit ang dagat, makita mo halin sa bintana ko. Aba, oo. Gusto ko yun na, Kapitan. Sige. Maupod ako sa imo sa bunggid. Ate, oo. Dalon ko ikaw. Carmen, malakat na kami ha. Ipaibalo mo na lang kay Marigold nga nag-upod sa akon si Owen. Hipos na, Cardo, Ang nagahibi ka? Nahulog ko sa bobon mo, kundi mahibik ko. Man? Wala ko maluwas. Patay kay Carmen buang. Ato si Marigoldo, nagahibi siya. Palapitan ko siya. Marigold, nga nga nagahibi ka? Nahuya ko kay Owen. Ano? Nahuya ka kay Owen? Makahuluyang ginimo ni Cardo kay Owen. Ay, sus, Ano ang paabuton mo sa isa ka buang? Nakaibalo ako. Kung nga nagpasagot si Kapitan, luyag niya nga makalikaw si Owen diri sa balay. Kaguntani, wala na lang siya nagpakita pa diri. Kag nga hindi ka maluyag ang magpakita sa diri, ha? Kung wala siya nagkanto diri liwat, kuntani, wala na ako nagbatsyag sang kahuya. Nakaibalo ako. Naluoy siya sa akon. Makita ko yun na sa iya mga mata. Kag hindi ako maluyag, akaluyan ako sa bisan sino, Carmen. Kinasakitan ako. Kinasakitan gid ako, Carmen. Nasakitan ako kung maghalin siya. Ano kung mahalin siya? Hindi ko na siya makita. Nabatas ko ang tanan niya kasakit. Ang tanan nga ihambal sa akon sa mga tao. Pero makita ko lang siya permi. Masarangan ko nga tubangon ang tanan, Carmen. Marigold,
ginahigugma mo si Owen? Nabatyagan ko. Amoy na ginabatyag ko, Carmen. Kagsubong pa lang, ginahibian ko na ina. Na, amo ina ang mga lalaki. Wala sang ginabuhat, kundi paantuson ang mga babae. Kagamo ina, nga hindi ko yung magpamana. Amo ina nga naglaon ako. Hindi ako maluyag nga magugtas sa mga lalaki nga hindi ko man gani paryente. Amo galining balay mo, Kapitan? Karami diri, no? Ari diri sa higad sa baybayon. Kaganos kinalibutan ini sa daragko nga mga bato. Amo matuod, Owen. Manami diri. Kagabi mo, ako ang nagabantay sang parula ngay na. Ako ang nagapasiga sina akong gabi. Kay balo ka ang parula ngay na among nagatoy-toy sa tanan nga mga nagalabay diri nga sakayan pang dagat. Ilabi na gid kon magbagyo. Sa sina hindi sila magtalang sa ila destinasyon. Duha ka tuig na ako nga nagabantay sina diri. Retire ako bilang kapitan sang barko. Kag ginhatagan ako sang trabaho nga amo sina. Ato na si Kapitan sa jutay nga kusina. Hey, karami diri. Dawari ako diri sa tunga sang baybayon. Ba? Ano ba notebook nga ini nga ari sa babaw sa lamisa? Basahan ko abing nasulat diri. Ba? Ang kabuhi ni Kapitan Aurelio? Kabuhi ni Kapitan Aurelio? Ani ka? Bukaron ko ini. Ba, may mga sulat diri. Daw rough draft ini. Apa mga nasulat diri among inagyan sang tanan nga nagapanakayon sa dagat? Mga hitabo nga makatalanaga kag makatalagam para sa isa ka tripulante? Ari ka, basahon ko ini. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!